Mga utod kag mga biyan, kamusta kamo tanan? Sa pangalan sang PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Tagipusoon kami nga magdapit sa inyo sa pagpamati sining isakatakna nga tulumanon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kag ini ang inyo utod, Hermogenes Macarayo, kapay pa nga tani ang bendisyon ni Master iya ipaabot sa inyo, kag iya kamutagaan sa masanagid nga pagpanghuna-huna. Kag sa amo ina, madali lang ninyo mahangpan ang mga matuod nga mga nakasulat sa Biblia nga aton pagatun-an subong. Kag ini nga programa mapamatian niya diri sa Kabusis Power Radio sa oras kita sa alas 5 tubtob sa alas 6 sang gabi sa adlaw nga Sabado. Kag sa Ronda FM sa Kidapawan sa Teleradyo mapamatian iya ini nga programa sa oras sa alas 5 tubtob alas 6 ang gabi sa adlaw nga Domingo. Kag subong makaupod pa naton ang mga ministro sang PEDM. Ito si Brother Danilo Nakwa. Kamusta mga utod kag mga abyan? Kini ang inyong utod, Jiggy Macarayo. Kaupod sa pagtuon sa kamatuoran nga ara sa Biblia. Kag subong magpaila pa ang kaupod ko pa nga mga ministro. Kumusta mga kauturan, mga abyan, ini ang inyo kautod Arturo Saltarin, kaupod sa pagpamatuod sa mga kamaturan. Kag subong ihatag ko pa kamo sa isa pa kaministro sang PDM. Kumusta mga kautod kag mga abyan, ini ang inyo utod Rudy Camus, kautod sa pagtuon sang mga kamatuoran. Kag subong ihatag ko pa kamo sa isa pa ka ministro sa PEDM. Kumusta mga utod kag mga abyan, ini ang inyo utod Ernie Pinido, kaupod sa pagtuon sang mga kamatuoran nga aton pagatunan. Kag subong ihatag ko kamo sa isa pa ka ministro sang PEDM. Kumusta mga kautod kag kaabyan, ini inyo utod Earl Brian Paleron, kaupod sa mga ministro sa mga kupaka mo sa isa pa ka ministro sang PEDM. Kumusta mga utod kag mga abyan, ini ang inyong utod Bobby Arado, kaupod sa pagtuon sang kamaturan. Kag subong ihatag ko pa kamo sa isang pangka-ministro sang PEDM. Kamusta mga utod kag mga biyan? Ini utod Rumira Macamos, kaupod sa pagtuon sa kamaturan sa ang ara sa Biblia. Kag subong ibalik ko kamo sa utod naton nga ministro Hermogenes Macarayo. Binabati po natin ang ating General President and Founder ng ICAGC, Ma'am Lilia Tuunan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa buong sambahayan. Sa iyong buong sambahayan. At sa binabati po namin ang General Secretary ng organisasyon ng ICAGC, Ma'am Lilia Subak. O ginapangmusta po nato ang atong legal counsel, si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo. Yeah. Kag antes naton pagtun-an ang aton nga tema subong. Paghambalan anay naton ang PEDM. Ang PEDM isa ini ka relihiyon nga narehistro sa gobyerno sa Pilipinas sadtong 2024 sa bulan sang Marso pizza size ang pagkarehistro sini nga relihiyon sa gobyerno sa Pilipinas. Kag gintukod ini nga relihiyon sadtong tuig 2023 gitukod ini, kag ang katuyuan sini nga ang gintukod iya ini nga relihiyon nga PEDM agod nga ipalapnag o ipalaganap ang pagsalig sa mga tao dira sa Espiritu Santo. Kag ang PEDM ang mga mangin katapo sini nga relihiyon nga PEDM may ara ini nga maayo nga panindugan dira sa katilingban, kag nagbaton niya ini sa paghangop sa iban nga mga relihiyon. Kag ang mga hulubaton sang mga ara sa relihiyon nga PEDM amo ang pagbulig sa mga tao nga may ara ginbatyag nga mga sakit. Kag ang pagbulong namon paagi sa espiritual nga pagbulong ginamit namon ang mga butang nga ginbugay ni Master sang amon
kag ilabi na gid sa mga pulong nga ginhatag ni Master sa amon. Kag nabato namon sa paghatag ni Master sa amon sa mga pulong. Kag subong ang aton nga pagtun-an subong nga tema mo nga ano gid ka importante para sa tao ang mga butang hilabi na gid sa mga butang nga iya sa Dios. Bangod nga madamo nga mga tao subong sa tiun nga naton subong, may ara nga mga tao nga may ara ginauyatan nga mga butang. Kag ang mga butang ginuyatan nila amoy na ang mga butang espiritual nga ilabi na gid sa mga pundok o grupo nga mga spiritual division. So amoy na nga ini ang aton pagatun-an subong, ilabi na gid nga may ara kita ginaatubang nga amoy na ang sobra gid ka makangilidlis nga matabo sa kalibutan. Amoy na ang kabangdanan nga ini ang aton pagatun-an subong. Kag ano bala ang ipabuhat sa Dios sa taong importante gid nga pagsapakon ina sa tao. Wala sing iban kundi ang pagpangita sang gingharian sang Dios. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia para mapamatud-an naton sa Biblia utod na irni. May ara gid utod na makarayo ato lang pagabasahon sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Apang pangitaan na ninyo ang ginharian sang Dios kag ang iya pagkamatarong kag tanan ini nga butang idugang sa inyo. Masanag manggid mga utod kag mga biyan suno sa nabasa nga ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo sa iya mga gintuton-an sadtong panahon sang aton Ginoong Hesukristo. Sa tion naton subong, importante gid para sa tao nga pangitaon anay ang gingharian sa Dios. Kag kung makita sa tao ang ginharian sang Dios, may ara nga madawat niya nga mabato niya nga mga butang halin sa Dios. Kag amo ina ka importante nga agid nga pangitaon anay sa tao ang ginharian sang Dios. Ano bala ang ginatumod nga ginharian sang Dios? Ang ginatumod nga ginharian sa Dios, amo ina ang gahom sa Dios. May ara bagid kita prueba nga mabasa sa Biblia, may ara gid. Pamatud-an naton sa Biblia utod na art, may ara bagid kita mabasa nga ang ginharian amugid ang pulong sang amugid ang gahom sa Dios. May ara Brad Makarayo. Ini mabasa sa unang Korinto 4 bersikulo 20. Kaya ang gingharian sa Dios hindi sa pulong kundi sa gahom. Masana gid mga utod kag mga biyan sa nabasa sa utod nga ministro Art Saltarin. Nabasa suno sa ginsiling ni apostol nga si Pablo nga ang ginharian sang Dios, siling ni apostol Pablo, hindi sa pulong kundi sa gahom. Masanag sa nabasa naton sa Biblia nga ang ginharian nga ginasugo sang Dios sang tao nga ipapangita ang ginharian. Ang ginharian nga ginatumod, amo iya ina ang gahom sang Dios sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kun amo, importante gid para sa tao nga pangitaon sang tao ang ginharian sang Dios nga amo ina ang gahom. May ara bagid nga mga tao nga makakita sang ginharian sa Dios. Oo, nga mapamatud-an naton. Bangod nga ang ginharian sang Dios ipapangita kag siling sang aton Ginoong Kristo. Kung ang tao magapangita, makakaplag ang tao. May ara bagid kita mabasa sang Biblia. Ari basahon naton ang prueba sa Mateo City bersikulo 7. Pangayo kag kamuhatagan, pangita kag kamo makakita. Panuktok kag kamo pagabuksan, kay ang tagsa-tagsa nga nagapangayo nagabaton, kag ang nagapangita makakita, kag ang nagapanuktok pagabuksan. Masanag sa nabasa naton sa Biblia siling sa aton Ginoong Hesukristo, kung ang tao magapangita makakita ang tao. Kung ginasugo sa Dios ang tao,
nga ipapangita ang ginharian sang Dios, sigurado gid nga makita ina sa tao. Pero pruibahan ta sang Biblia, utod na jigi. May ara bagid nga makakita sina nga gingharian sang Dios o gahom sa ginsiling ni apostol nga si Pablo. Kung may ara man mga tao nga makakita sina ang gingharian o gahom, din bala sila naghalin nga duog utod na jigi. Aton lang pagabasahon ang maayong balita nga Biblia sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 18. Nahibalan ko ang ilang mga una-una kag mga binuwatan. Mag-aabot ako sa pagtipon sang mga katawhan sang tanan nga mga kapungsuran. Kung magtipon sila, makita nila kung ano ang mahimo sang akon gahom. Sa ato nabasa utod na makarayo, pagatipunon sang Dios ang tanang kapungsuran kag makita nila ang gahom sang Dios. Kun amo utod na jigi ang mga tao nga makakita sa gingharian o gahom sang Dios, amo ina ang mga tao nga naghalin sa nagkalain-lain nga duog sa nabasa naton nga o pungsod nga nabasa sa Biblia nga makakita sang gahom sang Dios. Ug kun ato pa nang basahon sa iban nga translation utod na makarayo, ang gahom sang Dios gitawag ina sing himaya. Aton pagabasahon ang King James Version sa amo ra gyapon nga sitas sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 18. Kay nakilala ko ang ilang binuhatan kag ang ilang mga huna-una. Ang tion nagaabot nga tipunon ko ang tanan nga mga pungsod kag hambal kag magaabot sila kag makakita sang akon himaya. Masanag sa nabasa naton sa Biblia na ang mga tao nga makakita singging harian sang Dios o kagahom sang Dios halin sa nagkalain-lain nga pungsod o duog sa nabasa naton sa Biblia, mo ina nga makakita sila sing gahom bangod nga pagatigumon sila sang Dios sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Sa iban nga translation nga gibasa sa utod nga ministro Jiggy Macarayo sa King James Version Tagalog, sa Hiligaynon ginbasa sa utod nga ministro nga ang gahom gintawag ina nga himaya sang Dios. Saan bala o diin bala nga duog makita ang ginatawag nga himaya sang Dios utod na dani? Basahin natin ang nakasulat sa Isaias sa kapitulo 59 versikulo 19. Sa English version ang unahin ng pagbasa. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up to a standard against them. So ito ang nakasulat sa English version na mayroong rising of the sun. So kung basahan natin sa Hiligaynon nga version, the same na kapitulo at saka versikulo, ito ang nakasulat. Sa amo nakapahadlok sila sa ngalan sang Ginoo kutob sa kantungdan. Kag ang iya himaya kutob sa bunutulan sang araw. Sa kay mga bot sa subong sang managsama sa nga ilig na ginahuyop sang ginhawa sang Ginoo. So ang nakasulat sa English version na Rising of the Sun dito sa Hiligaynon na version tinatawag na buluklatan ng sang araw. Masanag sa ginbasa nga dira ina makita ang himaya sang Dios sa English Rising of the Sun. Sa ginbasa sa Hiligaynon sa King James Version nga kag ang iya himaya o amo ina ang rising of the sun sa English glory kutob sa bulutlakan sang adlaw. Sa iban nga translation iya ini kon basahon gintawag ini nga sidlangan o ginabutlakan sang adlaw. Ginabutlakan sang adlaw o sa sidlangan magkapareho lang ang ginatumod sina. Sa nabasa naton nga nakasulat sang Biblia, ang himaya sang Dios o gahom
bangod nga ipapangita iya ina sa Dios, sa tao. Kag kung pangitaon sa tao ang ginharian sang Dios, makita sa tao, makaplagan sang tao, bangod nga amo ina ang sugo sang Dios, sang tao nga ipapangita ang ginharian sang Dios. Diin nga duog ina makita sang tao dira sa kinabutlakan sa adlaw o sa silangan sa adlaw. Makita ang himaya sang Dios o gahom sang Dios sa nabasa naton sa Biblia. Sa English, gibasa ni sa utod nga ministro, Danny Nakwa, Rising of the Sun. Ang Rising of the Sun, kon sa iban nga dialekto, ano ina ang ginatumod sa Rising of the Sun, utod na Danny? Kung basahin natin ang isang diksyonaryo, ang Young's Analytical Concordance to the Bible, sa salita sa utod nga Brian Macarayo, sa pahina 284, ito ang nakasulat. Rising of the Sun, tinatawag na Misrak o Malayong Silangan. Ito ang nakasulat sa Isaiah 43:5 at saka Isaiah 46:11. So, ang Rising of the Sun, tinatawag na Misrak sa Hebreo. Kung amo, inang Rising of the Sun, sa iban nga dialekto, gintawag ina nga misrak. Kag ang misrak, gingamit ina sa pagtumod sa ginatawag nga kinabutlakan sa adlaw o sidlangan. Ang ginatumod sa Rising of the Sun or misrak sa iban nga dialekto, ginatawag ina nga malayong silangan. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano bala? Ina nga dialekto, inang ginatawag nga misrak. Isa ina ka Hebro nga dialekto. May ara bagid kita pruiba sina utod na Dani? Oo. Ito ay nakasulat sa Smith's Bible Dictionary sa page 154, ito ang nakapahayag. The Hebrew term kedim properly means that which is before or in front of a person and was applied to the east from the custom of turning in that direction when describing the points of the compass, before, behind, the right and the left, representing respectively east, west, south, and north. The term, as generally used, refers to the lands immediately westward of Palestine, vis-a-vis Arabia, Mesopotamia, and Babylonia. On the other hand, Misrak is used of the Far East with a less definite significance. So, ang Hebrew term na kedem, ito ay ginagamit kung ito ay nagpo-point out ng east, west, north, at south. Pero, ang salita na Misrak ay ginagamit para sa Far East. So kung kagamitin mo ang word na Misrak sa Hebrew, ito ay nanghulugan ng malayong silangan o Far East. Sa nabasa, masanagid sa Smith's Bible Dictionary na may ara duha ka term nga ginagamit, may kidim kag may ara misrak. Ang kidim, ang ginatumod sina duol nga sidlangan. Kag ang misrak, ang ginatumod sina, gingamit ina sa pagtumod sa malayong silangan. Kag may ara nga ginbuta nga sitas, Isaias 43:5. Utod na Dani. Kung basahon naton ang Isaias 43:5 sa iban nga translation nga basahon naton, sa pagkabadbad na sa hiligay nun, ano ang mabasa naton, kapatid, utod na Dani, dira sa Isaias 43:5, sa pagkabadbad na sa hiligay nun? Sa babasahan natin na version, ang Moffat Translation, ini ang nakasulat sa Isaiah 43:5. Halin sa malayo nga sidlangan, pagadalhon ko ang imo kaliwat,
kag hayon sa halayo nga sidlakan pagtipunon ko kamo. So sa Moffatt translation kung salinang malayong silangan, ito ang nakasulat na tinatawag na Mistrak. Malayong silangan sa Moffatt translation sa Isaiah 43:5. Masanag sa nabasa sa utod nga ministro, kung diin nga duog o pungsod nga makita sang tao ang ginatawag nga ginharian o gahom sang Dios, wala sing iban kundi ang pungsod nga malayong sidlangan. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, malayong kinabutlakan sang adlaw, malayong sidlangan sa hiligay nun. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ang sidlangan sa iban nga translation ginatawag ina kinabutlakan sang adlaw. Dira sa ang duog nga ginatumod amo ang malayong sidlangan, dira pagatigumon sang Dios ang iya mga tao nga nagapangita sang ginharian sang Dios. Diin nga duog, dira sa malayong sidlangan. Diin bala nga duog na ang katumanan sina aton sang pag-usisahon dira sang Biblia kun may ara ba gindugang dira sa Biblia kun ang paglagway sining ginatawag nga sidlangan o malayong sidlangan. Utod na Brian, gihulagway ba sa Biblia kun ang malayong sidlangan nga nabasa naton? Ano ang paglagway sang Biblia sa malayong sidlangan kung basahon naton ang nakasulat sa Biblia? Meron gid utod na makarayo sa Isaiah 24 versikulo 15 to 16. Busa himayaan ninyo ang Ginoo sa sidlanganan, ang ngalan sang Ginoo, ang Dios sang Israel, sang kapuluan sang dagat. Sa 16, kautob sa nakbonggid nga bahin sang duta, nakabati kami sang mga ambahanon sang himaya sang matarong. Apang nagasiglak ako, nakakagas ako, kailo ako, ang mabudhion nagabudhi sing tama. Kung amo ginahulagway sang Biblia na ang malayong sidlangan mga pulo sa dagat sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Diin bala natuman ang ginatawag nga duog nga pungsod na malayong silangan, wala sing iban kundi ang pungsod nga Pilipinas. Bangod nga ini nga Pilipinas ara sa malayong sidlangan. May ara bagid kita mabasa, basahon naton ang isa ka libro nga ginatawag Isya in the Philippines by Horacio de la Costa sa pahina 169. Ini ang aton mabasa. Hindi mahimo nga mawad-an sang kapuslanan ang pungsod nga halos yara sa sentro sa pangheograpiya sa malayo nga sidlangan nga ini ang Pilipinas. Ang Pilipinas isa ini nasa ara sa malayong sidlangan, kag ang Pilipinas gintawag ini nga pungsod nga malayong sidlangan sa nabasa nato sa nabasa naton nga libro. Bag-o lang naton ginabasa nga ang Pilipinas malayong sidlangan. Kun amo ang mga tao nga ginasaaran sang Dios nga pagatigumon kag makakita sa ginharian o gahom sang Dios, diri ina matuman sa Pilipinas sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ang Pilipinas amo ini ang ginatumod sa tagna sang Isayas 24:15 tubtob 16. Bangod nga ang Pilipinas madamo iya ini nga mga isla. Kung basahon ini sa Philippine History by Gregorio Ibsaidi Ansonia Imsaidi sa pahina 5, ang Pilipinas may ara kini nga city mil kag Sinto City ka mga isla. Kag ini ang Pilipinas amo ang pinakadako nga arkipelago sa mga grupo
sa grupo sa mga isla sa kalibutan sa nabasa naton nga nakasulat sa isa ka libro. Kun amo silangan sa mga pulo sa dagat, malayong silangan sa mga pulo sa dagat ang katumanan sini nga pungsod, wala sing iba kundi ang pungsod nga Pilipinas. Diri pagatigomon sang Dios ang mga tao nga nagapangita sang gingharian sa Dios, nga nagatuman sa kabubuton sang Dios. Amo ang kabubuton sa Dios, ang luyag niya nga ang tao luyag niya nga magapangita, pangitaon ang gingharian sang Dios. Makita ba sang tao ang gingharian sang Dios? Makita. Bangod nga kon ang tao magapangita, makakita siya. Kag ang duog nga dira pagatigumon sang Dios kag makita ang ginharian o gahom dire sa Pilipinas sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung usisahon naton ang Biblia, ang nabasa naton sa Isaias 24:15 tubtob 16, kung basahon kanang inang Ginoo nga nabasahan naton dira, gintawag ina sa Cebuano nga translation, gitawag inang Ginoo nga Jehova. Sino ang himayaon kag himamaton dira sa halayong o sa malayong sidlangan, sa mga pulo sa dagat, wala sing iban kundi amoy na ang aton Ginoong Jehova. Nga abala nga ang aton Ginoong Jehova dira pagahimayaon sa malayong sidlangan nga amo ini ang nasod nga Pilipinas. Kun nga ina bangod nga ginsiling na sa sang aton Ginoong Jehova nga ara siya sa pungsod nga wala pagtawaga sa iyang ngalan. May ara bagid kita mabasa sina nga prueba utod na babi. May ara utod makarayo na mabasa sa Isaias 65. Gipakisayran ako sang wala magpamangkot sa akon, nakita ako sa mga wala magpangita sa akon, nagsiling ako, tuluka ako, tuluka ako. Sa pungsod na walang matawag sa akong ngalan. Masanag sa ginbasa sa Isaiah 65:1, ginpakisayran ako sang wala magapamangkot sang akon. Nakita ako sang mga tao wala magpangita sang ako, nagsiling ako, tuluka ako sa pungsod nga wala matawag sa akon ngalan. Ara pagahimayaon ang Dios siling sang aton Ginoong Jehova dira san pungsod nga wala tawaga sa iya ngalan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kundiin ina nga duog nga pungsod ang ginatumod sang aton Ginoong Jehova, wala sing iban ang nasod nga malayong sidlangan nga amo ini ang nasod nga Pilipinas sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Bangod nga ang amay kag ang anak nagkaisa sila. Ang amay kag ang anak. Mabasa ina dira sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo Kapitulo 6 sa footnote mabasa ina nga ang amay kag ang anak nagkaisa sila. Ang amay kag ang anak sa nabasa naton dira sang Espiritu Santo. Ang kahilwayan sa mga tao subong ilabinagit sa mga butang kung pangitaon kung sa ginharian kung pangitaon iya ina sa mga tao, may ara nga mabaton sila nga ibugay sa ila nga ang magbugay amo ang Dios. Kung makita nila ang ginharian sang Dios o gahom sang Dios, may ara pa nga mabaton nila nga mga butang nga halin sa Dios. Nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kahilwayan sa mga tao sa pagpangita sang ginharian kag pagbaton sa mga butang nga inbugay sang Dios sa iya mga tao. May ara bagid kita babasa nga may ara kahilwayan kag ang kahilwayan dira sa Espiritu sa Dios o sa Ginoo o Dios utod nga rudi may ara bagid kita mabasa sina sa Biblia.
mayaragid kita mabasa utod na makarayo. Aridi mabasa naton sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Agod nga ang tao nga nagaalagad sa Dios mahanas sing bugos kag masangkapan sa paghimo sang tanan nga sahi sang maayo nga mga buhat. Sa nabasa, masanagid nga sa nabasa sa utod nga ministro sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17, masanag manggid suno ni apostol nga ni apostol nga si Pablo, nga siling ni apostol nga si Pablo, karon ang Ginoo amo ang espiritu, kag diin ang espiritu sang Ginoo didto ang kahilwayan. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung basahon iya ina nga sa amo nga sitas, sa amo lang gyapon nga sitas utod nga Rome ang ikaduhang Korinto 3:17. Ang ginatumod ni apostol nga si Pablo diri nga ang kahilwayan sa tao ara dira sang espiritu sa Ginoo. Kung basahon ina sa iban nga translisyon sa Biblia o sa badbad sa Biblia, inang espiritu nga ginasiling ni apostol Pablo, sino ang ginatumod niya sina nga espiritu sa Ginoo nga ara dira ang kahilwayan sang tao? Ano ina kung basahon sa iban nga translation utod nga Rome? Aton lang basahon utod na pagkarayo dinhi ang pulong sang Dios sa sitas nga kapitulo 3 sa ikaduhang Korinto bersikulo 17. Karon ang gintawag diri nga Ginoo amo ang Espiritu Santo, kag kun ang Espiritu sang Ginoo amo ang yara sa tao. Masanagid sa nabasa sa Biblia nga ang ginatumo diri nga Espiritu sang Ginoo amo ang Espiritu Santo. Dira sa Espiritu Santo ara dira ang kahilwayan sang tao. Sa Cebuano, kagawasan sang tao, kagawasan sa tao. Kung basahon diri sang hiligaynon, kay ang gingamit naton nga dialekto sini nga pagtuon naton karon subong amo ang dialekto nga hiligaynon. Bangod nga ining hiligaynon madali lang mahangpan sa mga tao nga ang sinultihan nila hindi Cebuano kundi Ilonggo. Ang mga Ilonggo pati na ang mga Karaya maka mahangpan nila iya ini nga dialekto nga hiligaynon, bangod nga madali lang ini mahangpan sang mga o maintindihan sang mga tao ini nga dialekto nga hiligaynon. Ang ginatumod nga Espiritu sang Ginoo amo ang Espiritu Santo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Amoy na nga ang kabangdanan nga dira sang Espiritu Santo ang kahilwayan sang mga tao, ilabi na gid sa mga tao nga luyag nila nga magbaton sila sang mga butang nga halin sang Dios kag sa ginharian nga ipapangita sa Dios nga amoy na ang gahom, bangod nga ang ginatuuhan sang mga tao, madamo nga mga tao na ara sa spiritual division nga ang mga butang nga ara nila ginatuuhan nila nga ara ang ginharian o gahom sang Dios, gahom sa mga butang nga nabato nila kag ginatuuhan nila nga ang mga butang nga ginauyatan nila amo ina ang butang sa Dios kag ginubanan kana, ginupdan ina sa gahom sang Dios, amo ina ang pagtuo sa madamo nga mga kauturan naton nga ara sa spiritual division. Bangod nga ang PEDM isa iya ini nga spiritual nga grupo o relihiyon. Ang PEDM spiritual ini. Kag nagapati kami sa ginharian sang Dios, sa gahom sang Dios, kag sa mga butang nga
imbugay sang Dios sa iya mga tao, kag nagapati kami nga may ara mga tao madamo nga nagauyat sa subong nga tion nga nagauyat sila sa mga butang, kag ginatuuhan nila nga halin ina sang Dios ang ginabato nila nga mga butang. Kag ang nabasahan naton sa Biblia nga ang amay kag ang anak nagkaisa sila dira sa Espiritu Santo. Nagkaisa sila sa ginsiling sang aton Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo isa iya ini nga manluluwas ang Espiritu Santo. Bangod nga mabasa naton ini diri sa translation nga ginatawag nga The Passion sa Juan kapitulo 14 ang aton nga mabasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 tubtob 16 ang mabasa naton nga nakasulat sa Biblia sa The Passion kung basahon naton ina nga translation. Dire aton basahon lang sa ginsiling ko na nga translation sa mabasa naton sa The Passion sa Juan 14:15 tubtob 17. Amo ini ang aton nga mabasa. Ang paghigugma sang akon nagbugay sang imo sang nagahimo sing gahom sa pagtuman sang akon mga sugo, kag ako mangayo sa amay, kag siya maghatag sang inyo sa iban nga manluluwas nga amoy na ang Espiritu Santo sang kamatuoran. Masanag sa nabasa naton nga translation sa The Passion, ginbasa naton sa pagkabadbad na sang hiligay nun, masanag sa nabasa naton nga ang Espiritu Santo manluluwas. Importante gid sa kabuhi sang tao nga ang Espiritu Santo mabatunan niya, makabaton ang tao sa pag-alagad dira sang Espiritu Santo. Bangod nga ang Espiritu Santo may ara siya nga hulubaton. Ano ang hulubaton sang Espiritu Santo? Wala sing iban. Magtudlo siya sang mga butang dira sa mga tao nga iya pagatudluan nga amo ina ang iyang mga gintutunan. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga dani nga ang hulubaton sang Espiritu Santo amo ang pagtudlo sang mga tao, nga ang ginatumod nga mga tao nga pagatudluan sang Espiritu Santo amo ina ang gintutunan niya. May ara bagid kita mabasa nga ang Espiritu Santo magtudlo sang mga butang. Mayroon Brad Macarayo hindi nakasulat sa Juan kapitulo 14 versikulo 25 tubtob 26 sa basahin natin na version nga ang pulong sa Dios. Ini nga mga butang ginasugin ko nga daan sa inyo samtang kaupod pa niyo ako. Pero kung makahalin na gani ako, ang magbubulig nga amo ang Espiritu Santo amo ang ipadala sa amay nga magabulos sa akon. Siya ang magatudlo sa inyo sa tanan nga mga butang, kag magapahinumdom siya sa inyo sang tanan nga akong ginasiling sa inyo. So, ang tinatawag na Espiritu Santo amo ang magtudlo sa tanang mga butang salin pa ni Kristo. Masanag nga ang Espiritu Santo amo ina ang iya hulubaton, ang pagtudlo sang mga butang dira sang mga tao nga iya pagatudloan nga amo ina ang iya mga gintutunan. Kag amo ina ang ginatumod sang atong Ginoong Kristo nga importante gid para sa tao nga magapangita siya sa ginharian nga amo ina ang gahom sang Dios, kundiin nga duog nga pungsod ina makita sang mga tao dire sa nasod sa pungsod nga Pilipinas sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Dire sang Pilipinas magatudlo ang Espiritu Santo sang mga butang, magbugay
ang Espiritu Santo sa mga butang dira sa iya pagatudluan nga mga tao sa nabasa naton sa Biblia. Kag ang isa sa igatudlo sang Espiritu Santo amo ang pulong sang Dios nga ginpakasama iya ina sang espada. May ara bagid kita babasa sina utod nga Irne. May ara gid utod na makarayo. Atong mabasa sa ang pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17. Kag gamita ninyo bilang helmet ang pagkilala nga kamo gidluwas na. Gamita man ninyo bilang espada ang pulong sang Dios nga ginhatag sang Espiritu Santo agud ibato sa kaaway. Masanag sa nabasahan nga nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo may ara siya ibugay o ihatag sa iya mga tao nga pagatudluan nga amo ina ang pulong nga ginpakasama ina sang espada sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung nga paghahatagan sang Espiritu Santo ang mga tao nga iya pagatudluan para ina magamit sa tigulutom sa kamatay kag sa inaway. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga art. May ara bagid kita mabasa. May ara utod makarayo. Dini sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tagilutom tubson kaniya sa kamatayon kag sa inaway sa gahom sang espada. Sa tigulutom kag sa kamatay sa kamatayon tubson sang Dios ang tao paagi sa kag sa inaway paagi sa gahom sang espada. Nga kung ano ina ang ginatumod nga espada nga sa gahom sina tubson o luwason sang Dios ang tao sa panahon sa tigulutom kag sa kamatayon kag sa inaway o gira wala sing iban kundi amo ina ang pulong nga ibugay sa Espiritu Santo sa iya mga tao nga ginatudluan. Amo ina ang iya mga gintutunan nga pagatudluan niya nga wala sing iban amo ina ang iya mga alagad bangod nga may ara mga tao nga nagaalagad sa bag-o nga pag-alagad dira sang Espiritu Santo tagluyag sang mga tao nga nag-alagad sa Espiritu Santo nga mag-alagad sila para makabaton sila sang ginharian nga amo ina ang gahom kag sa mga butang nga ibugay sa Espiritu Santo sa ila. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod na jige nga may ara gid nga mga tao nga nag-alagad sa Espiritu Santo kag ang ginasiling dira nga bag-o nga pag-alagad dira sa Espiritu Santo. May ara gid utod na makarayo. Aton pagabasahon ang pulong sa Dios sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Ang pagabasahod mo ang pulong sang Dios. Pero karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, hilway na kita sa kasuguan nga nagulipon sa aton. Ang aton pag-alagad sa Dios karon suno na sa bag-o nga kinabuhi nga resulta sang aton pagsunod sa Espiritu Santo kag indi sa daan nga pagkinabuhi nga resulta sang aton pagsunod sa kasuguan. Masanag sa nabasa naton sa Biblia kung sino ang mga tao nga pagatigumon sang Dios diri sa Pilipinas. Amo ina ang mga tao nga ang ila hulubaton amo ang pag-alagad dira sang Espiritu Santo diri sa Pilipinas. Makita sang mga tao ang himaya sang Dios o gahom sang Dios dira sa ginkayusahan sang amay kag sa anak dira sa Espiritu Santo bangod nga ang Espiritu Santo siya ang maghatag sang mga pulong. Ano pa ang ibugay sa Espiritu Santo sa iya mga alagad? Ang mga butang nga ibugay niya sa iya mga alagad bangod nga may ara mga tao nga nag-alagad sa bagong pag-alagad dira sa Espiritu Santo kag makita iya ini diri sa Pilipinas sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Amo ina ang kabangdanan nga ang kami wala untat
sing pagpamatuod sang dapit sa Espiritu Santo. Bangod nga ang pagpangalagad namon, nangalagad kami dira sa Espiritu Santo sa subong at iyon. Muin na ang matuod gid mga utod kag mga biyan. Ilabi na gid sa mga kaabyanan nga tigpalamati sini nga programa ang pat-in sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Muin na ang matuod nga ginasiling namon sa inyo mga utod kag mga abyan. Kag ang pinakaimportante sa tao nga pamatian niya ang pagtudlo sang Espiritu Santo kag mabato niya ang mga pulong kag ang mga butang nga inbugay sang Espiritu Santo sa iya mga alagad. Kag ilabi na gid sa pangamuyo nga kinahanglan gid nga pagabatunon sang tao may ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga Brian nga may ara gyud pagpangamuyo sa tao dira sa Espiritu Santo. May ara gid utod nga makarayo sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, patubuha ang inyong kaugalingon sa inyong labing balaan nga pagtuo. Magpangamuyo sa Espiritu Santo. Masana gid sa nabasa naton nga may ara gid pagpangamuyo dira sa Espiritu Santo sa nabasa nga nakasulat sang Biblia. Kag subong ang usisahon naton dira sang Biblia, importante ang mga pulong. Importante ang mga butang nga ibugay sang Espiritu Santo sa iya mga alagad, sa iya mga gintutunan sa nabasa naton sa Biblia. Kag ginhatagan pa sila sang Espiritu Santo, ginatudluan pa sila sa pagpangamuyo nga ginhatag o gintudlo sa Espiritu Santo sa ila. Ano ang isa sa mga hulubaton sang mga alagad sang Espiritu Santo sa mga gintutunan sa Espiritu Santo? Wala sing iban kundi ang pagwali sang maayong balita sa pagwali sang Espiritu Santo. May ara bagid kita nga pruiba sina nga mabasa naton sa Biblia utod nga babi. May ara gid utod makarayo. Mabasa nato sa 1 Pedro 12. Sa ila gibungna na hindi sa ila gid kundi sa inyo. Ginihingkot nila ini nga mga butang nga karon ginabalita sa inyo paagi sa mga pagwali sa mga maayong balita sa inyo bunggod sang Espiritu Santo nang ginahadla gikan sa langit nga sa among mga butang ang mga manutunda nagahandom sa pagtanaw. Masana gid sa nabasahan nga may ara mga tao nga nagabalita sang paagi sa pagwali sang maayong balita sang Espiritu Santo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ang katumanan sina amo ang mga ministro sang PEDM nga nagawali sang maayong balita sang Espiritu Santo dire sa Pilipinas. Sa nabasa naton sa Biblia ang mga tao nga nagaalagad sang Espiritu Santo nga sila ang katumanan sang mga tao nga pagatipunon sang Dios, pagatigumon sang Dios diri sa malayong sidlangan nga amo ini ang Pilipinas. Madali lamang sila nga mabalaan bangod nga ang ila hulubaton amo ang pagwali sa ginaalagaran nila nga amo iya ina ang ginsiling sang aton Ginoong Jesucristo nga manluluwas nga ginpadala sang amay diri sa Pilipinas nga kahalili sang aton Ginoong Jesucristo. Siya ang magbulos sang aton Ginoong Jesucristo diri sang Pilipinas. Ang Espiritu Santo diri sa kalibutan kag ang duog nga katumanan sa pungsod amo ang pungsod nga Pilipinas. Amo ina ang kabangdanan nga ang kami ang gipalaganap namon nga pagwali. Amo ang maayong balita sang Espiritu Santo kag wala kami maguntat
sa pagwali sang Espiritu Santo bangod nga amo ina ang among hulubaton, amo ina ang amon trabaho nga ginahimo namon sa pagpangalagad namon dira sang Espiritu Santo sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kag nga kami padayon nga nagapalapnag sa pagwali sing maayong balita sang Espiritu Santo bangod nga amo ini ang ginasiling sang aton Ginoong Hesukristo, nga amo ini ang ginasiling sang aton Ginoong Hesukristo nga ang maayong balita nahanungod sa ginharian kun ini iwali sa bugos nga nga kalibutan, mag-abot na ang katapusan. May ara bagid kita nga mabasa sina sa Biblia utod nga Rudy? May ara gid kita mabasa utod na makarayo. Aridi sang Mateo sa iyang kapitulo 24 o sa iyang bersikulo 14. Kag iwali, ining maayong balita sang ginharian sa bugos nga kalibutan, subong nga saksi sa tanan nga mga nga kapungsuran kag ugaling mag-abot ang katapusan. Masanagid sa nabasa naton nga ang maayong balita nahanungod sa ginharian sang Dios kun iniiwali sa bugos nga kapungsuran mag-abot ang katapusan. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia kung ano ina ang ginatumod nga katapusan nga mag-aabot ginapatuhoy ina sang katapusan sa bugos nga kalibutan. May ara ba mabasa sa Biblia nga katapusan sa bugos nga kalibutan? May ara. Diin bala nga banda sa Biblia mabasa naton sa Biblia nga may ara katapusan sa kalibutan nga mabasahan naton sa Biblia utod nga jigi. Aton lang pagabasahon utod na makarayo, nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Malaglag gid sing bugos ang kalibutan kag magakalaubos ang mga butang diri. Matabo gid ini kay ang Ginoo mismo ang nagsiling sini. 6. Gani pagkamalauton sang Dios ang kalibutan kag panabat ang mga pumuluyo sini tungod sa ilang mga sala. Sunugon sila kag diyutay lang ang mabilin sa ila. Masanag sa nabasa naton nga laglagon sang Dios ang bugos nga kalibutan kag hindi na ini mapuslan. Kag sa 3 malaglagid sa bugos ang kalibutan kag magakalaubos ang mga butang diri. Katapusan sa mga butang hindi na mapuslan ang kalibutan bangod nga laglagon ini ang kalibutan sang aton Ginoong Dios kag ano ina ang ginatumod nga katapusan nagkalaubos ang tanan nga mga butang diri sa kalibutan kon laglagon ini sang Dios amo ina ang katapusan sa kalibutan. May ara bagid kita mabasa sina bilang pagpamatuod utod nga Rumi nga ang kalibutan tapuson sang Dios. Mayara gid utod na makarayo aton basahon diri ang pulong sa Dios. Diri sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 7. Madali na lang ang katapusan sang kalibutan. Gani magpugong kamo sang inyo kaugalingon agor hindi kamo magdaso-daso sa paghimo sing hindi maayo kag agud nga wala sing sablag ang inyo pangamuyo. Masanag nga madali na lang ang katapusan sang kalibutan. Kung ano ina ang ginatumod nga katapusan sa kalibutan, amo ina ang paghukom sang Dios. Bangod nga ini nga kalibutan nga ginpuy-an naton subong gintagana iya ini sa Dios para sa kalayo sa adlaw sang paghukom. Are mabasa naton sa
ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 7, kamadjis, tub-tub 12, amo ini ang aton mabasa. Apang sa amo nga pulong, ang mga langit kag ang duta nga amo karon ginatagana sang kalayo, nga ginatipigan, nga sa adlaw sang paghukom, kag kalaglagan sang mga tao nga dili Dios no sa Dios. Apang ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang makawat, nga niyan ang mga langit magataliwan sa dakong mga kagahod kag sa mga kasangkapan, na matunaw sa kalayo kag masunog ang duta kag ang mga binuhat nga yara sa duta. Sanglit initanan nga butang tunahon sa among bagay. Ano bala kasari sang mga tao dapat mangin-amo kamo sa balaan kag Dios non nga mga kabuhi nga nagabuhat, nga nagahulat kag nagapadali sang pag-abot sang adlaw sang Dios, nga bangod sini ang mga langit nga magapahingalayo kag matunaw, kag ang mga kasangkapan matunaw sang kalayo. Ining kalibutan nga ginpuy-an naton subong, pagatunawon ini pag-abot sa adlaw sa paghukom. Amo ini ang nabasa naton sa Biblia. Amo ina ang katapusan sang kalibutan, kag ang importante para sa tao. Sa hindi pa mag-abot inang paghukom, ang katapusan sang kalibutan, ang pagsunog sang Dios sang kalibutan, ang tao nag-alagad siya dira sa Espiritu Santo, kag nabato niya ang mga butang nga ginbugay sang Espiritu Santo, kag sa mga pulong nga ginbugay sang Espiritu Santo sa iya mga alagad, kag mangin katapo ang tao sa pagpalapnag, sa pagwali sang maayong balita sang Espiritu Santo, para ang tao masingganan sila nga may ara hulubaton ang Espiritu Santo pagahimuon nga amo ang pagpatin sang mga tao para sa kaluwasan. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga dani nga may ara gid patin sang Espiritu Santo nga mabasa naton nga nakasulat sang Biblia. Mayada agad, Brad Bacarayo, babasahin natin ang nakasulat sa Efeso sa Kapitulo 4, versikulo 30. Hindi ninyo pagwasuban ang Espiritu Santo sang Diyos, kay ang Espiritu Santo amo ang tanda nga kamo iya sang Diyos, kag garantiya hasta sa adlaw sang pagtubos. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga tanda o patin dire ang gibasa sa Hiligaynon King James Version. Basahon naton dire sa nakasulat sang Epeso 4:30 sa ang pulong sang Dios. Hindi ninyo pagsub ang Espiritu Santo sang Dios, kay ang Espiritu Santo amo ang tanda o patin nga iya sang Dios, garantiya sa pagtubos sa inyo sa palaabuton nga adlaw sang paghukom. Masanag sa nabasa naton sa Biblia, kaluwasan para sa tao amo ang ginatawag nga patin sang Espiritu Santo, ara sa Espiritu Santo. Mga utod kag mga abyan, kami nagapangabay nga tani na intindihan ninyo ang mga ginatun-an naton subong. Kag wala naman kami oras, ini ang inyong utod, Hermogenes Macarayo. Ini po si Brother Danilo Nakwa. Kini inyong utod, Jiggy Macarayo. Utod, Saltarin Arturo. Kini sa inyong utod, Rudy Camos. Kag ini ang inyong utod, Ernie Pinido. Kini inyong utod, L. Brian Paderon. O kini yung utod, Bobby Arado. Pag ini inyong utod, Rumi Rama Camus. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong gabi sa aton tanan.